DYEZ. Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:16. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado, ikaduhang adlaw sa bulan sang Enero tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan kabayuntang naka-recover na, no? Kuha na sang katuyo, bangod man sang 31, nagpulaw gidasta magaga, kagang iban sini, may hangover pa, no? Pero subong apit sa dos mga kaaksyon, duwa na kadlaw ang nakaligad sa bulan sang Enero. Liwat kita nga magainop danay mga kaaksyon sa aton sini nga pagpangalaga. Opdin ninyo kita, tubdob kita sa tagnalaw na 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sini nga mga action reporters. Mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Lasang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan.
Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga kapurukan kag kabaranggayan ta? Although nga naka MGCQ kita, tubtub kita Enero 30 o Enero 31 katapusan nga bulan katapusan nga adlaw sa bulan sang Enero, naka MGCQ pa kita mga kaaksyon. Tandaan tagid ng mga health protocol nga ginapatigayon sang gobyerno sa aton sini nga mga kaaksyon. Digid kita magsaliga, apisar nga ti manubo na ang numero, kag kun kaysa way na gani, kahapon way naman gani sang recorded nga COVID-19 patient sa Department of Health Regional Office 6. Pero hindi kita magsaliga. Kay ang strain naman sang COVID-19 gani, ning panibago nga daw naangot sa COVID-19 duga panalasa siya sa iban nga mga lugar diri sa kalibutan mga kaaksyon. Sige, kamusta nga to sini nga mga kaaksyon niya sa probinsya sang Negros Occidental? Kabayuntang nga oks lang kamo sa sining mga inoras. Magainop na kita sa mga balitaan ta sa sining nga adlaw sang Sabado. Kay balugid kong halos kalabanan way trabaho ni. Balik pa sa Lunes mga kaaksyon. Sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental, kabayuntang nga oks lang ang aton sining nga pagsinalayo. Sa mga kaaksyon ta sa Oriental side naman mga kaaksyon, kamusta kamo dira sa Oriental side? Kag sa Bugos nga Region 6 mga kaaksyon, so hindi mayong balita ya sa aton diri sa Victorias, Ibi Magalona, Silay, Talisay, bangod man nga ti daw tsulob sang tubig baha ang pila ka mga lugar diri sa ika-3 distrito mga kaaksyon. Ika-3 distrito gito, Victorias, Ibi Magalona, Silay, Talisay. Pero may mga pila pa ka mga areas sa Victorias nga yara pagyapon ang tubig, no? Kag pila ka mga areas sa Ibi Magalona, although nga tinabaw-nabaw na gidman. Ang Sarak Banwa sang Sinay, report kay na dito sa City Disaster Chief nga si Sir Alex Munoz, ang halos nakabalik naman sa ilatag sa kamang puluyan. Aton hibaloon na karon sa report ni Action Marlon Hinubiya sa Kapitolyo kung kamustang status ya sa mga nag-evacuate sa tong kahapon nga adlaw or kahapon sang kagahon dira sa syudad sang Victorias. Kaya daw limited ang information sa Victorias, no? Apisar nga tina-interview man sa tong sang aga mismo ang chief sang city disaster sa syudad sang Victorias, pero still nagapaninguha kita kay daw hindi makontak ang numero ni Mayor Palangka kagiban pa nga mga konsihal sang syudad sang Victorias. Aton hibaloon lang na karon mga kaaksyon diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Sa kinandan ako ang inyos ni kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Cantong. Balita, banat, huling. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB sa Kapitolyo Provincial? Pagsaylo sang Kapitolyo sa syudad sang Talisay, Talakayon na sa Sangguniang Panlalawigan sa ila sesyon subong tuig. Kag maki-update kita kung may report ng PDMP or dito sa syudad sa Victoria sa sining tubig baha nga nagsulob sa pila ka mga barangays sa among syudad. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Artay Hopon. Padayon nga pagsunod sa health protocol ginapanugyan
ni City Administrator Emang pagpanghanda sa vaccination program prioridad sang lokal nga panguluhan sang syudad. Samtang sa BCPO naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Alvin Graba. Ini may kang tanan sa investigasyon sa kamatayon sang drug surrender sa Barangay 2. Nagapadayon mga basyo sang kalibre 45 ginpaidalom na sa ballistic examination. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita man ni Aksyon na Brian Morden pagpatay sa radio operator sang Binalbagan City o kung Binalbagan Police, may ginaimbestigahan na nga mga suspect, motibo posible sa bulangan naghalin. Samtang sa balita naman sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, legitimate police operations with armed encounter ang natabo samtang ginserbe ang 21 ka search warrant batok sa ginaligar CTG ukon communist terrorist group sa Tapas Capi suno sa Regional 6 Internal Affairs Service Director. Samtang biyahe sang mga sakayan pandagat balik na sa normal suno sa Philippine Coast Guard. Samtang sa aton sini mga balita out of town sa syudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib. Ini may kangtanan sa bypass operation ginpatigayon sang Cadiz City PNP sa unang adlaw sang tuig 2021. Samtang sa balita nasyonal, pagtalakay sang pagbuhi sang death penalty, prioridad sang Senado sa 2021. Kag National Bureau of Investigation handa magpatigayon sang investigasyon angot sa unauthorized importation kag paggamit sang COVID-19 vaccine. Kag maki-update kita sa COVID-19 diri sa bugos nga Pungsod Pilipinas, sila bina sa Region 6 sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental kag bugos nga kalibutan. Aksyon Rex Canto kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulit. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Samtang sa mga kaaksyon tang yara na sa aton sining Facebook Live sang Aksyon no Radyo Bacolod, nagatutok na sa aton sining balitaan, ipadala lang inyo sining mga mensahe, kaya tagan tanay talupangod sa diligid lamang madugay, no? Kag sa mga kaaksyontang ayara sa website sa www.aksyonoradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton mga kaaksyon by Aksyon no Radyo Bacolod, ipadala lang inyo sa mga mensahe karon dugay-dugay kay hibaloon tay na kag terahon tay na diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Sige, way pang aton sining small town rinagali. May STL result na tagay kahapon daw way pa subong mayara na. O sa mga tumalaya, attention mga kakson, yari na aton sining resulta sang small town lottery sa sining adlaw sang Sabado, Enero 2, tuig 2021. Yari ang resulta sang small town lottery draw. Resulta 4 kag 16, liwat 4 and 16. Yari ang resulta sang small town lottery draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige sa mga kaaksyon tang naka-tune in na mga kaaksyon, may lang pagpamati kay Muyek Shaton. Happy New Year sir from Estefania. Salamat gid Muyek, no? Muyek Shaton dra sa Barangay Estefania. Salamat gid.
And kay Seth Alunan, happy morning Sir Rex, happy New Year to all. Shout out lang sa anak ko kag apo sa Regent Pearl Alihes, Megan and Alunan, kag kay Rene Rito ang follower mo Sir Rex. Okay, salamat gid. Thank you so much Seth, no? Rene Rito, salamat gid kag sa pamilya Megan dira sa Regent Pearl. Ang panamya ulin sa kay Seth Alunan. Ayos, sa kay Sir Enrique Castilla Iligan, may lang pagpamati. Salamat gid Mr. Enrique Castilla Iligan. Always nagapawrok-urok gid. Greet siya lang sa Guabanwa Valladolid, si ang Apsi Boys ang Valladolid. Kag si Nemrod Sarel nga gapaurok-urok pamati sa Riles okay, nagatamyaw si Enrique Castilla Iligan, no? Kay Chirek Rojo or Eric Asiado Rojo, Eric Rojo Asiado, ginasuli ko man. May lang pagpamati, ga-monitor siya sa Cavite, liog lang tamyaw sang pamilya Asiado Rojo Magdato Kanyada Mulasi kag Gililang, no? Dira sa Barangay Pandanon Silos Morsia. Pamati gid sila subong. Salamat gid kay Eric Rojo Asiado. Kay Liberty Binitin Obaldo, may lang pagpamati dira sa East Home 4. Salamat gid Madam Liberty Binitin Obaldo. And sa kay Labayan Eduardo Jr., Happy New Year Action Rex. Greet ko lang wifey ko si Lorne Labayan. Ma'am Lorne, may lang pagpamati kag sa apo ko Baby Laikin kag tatay Miguel Saharo Iloilo. Salamat gid sa Eduardo Labayen. Kag kay Ma'am Lorne Labayen, no? Kay batchmate Hazel Alvarez, may lang pagpamati Hazel dira sa Kingtown, Manapla. Ayos, kay Sir Alex Montesa, Sir Rex Opda sa kanginan ang abyan ko nga tamaw si Guillermo Gimo Clarito. Ay, perte, gaumpisa si Sir Alex Montesa naman, no? Mga tamawo naman ang ginatamyaw ya si Guillermo Gimo Clarito, tuod ni Sir Gimo. Kag palihog lang tamyaw sa tanan nga pumuluyo sang Barangay Buenavista, Gibong Pontevedra, sa kay Engineer Jovel Katage, Rodolfo Katage, kay Ma'am Gina Saludares Gabitoya. Madamo gid nga dapal sa ila. Happy New Year. Timo ayos. Kay Sir Alex Montesa ang pagpanamyaw nagikan. Damo gid siya nabalaan, no? Kay John Esteves, may lang pagpamati dira sa Binondo, Manila. Happy New Year. Salamat gid John Esteves. Lilian Tadina, may lang pagpamati Lilian Tadina. Kay Miss kay Madam Atia Kim Eriman, no? Ga-monitor sa Morsia. Salamat gid Atia Kim Eriman. Salamat gid, no? Repagido. Kay Vanessa Emayo, good evening Action Rex, kantong Happy New Year, Happy New Year. Still New Year's here in Canada. Canada sa Minnesota, no? Okay. Hope you had a good New Year celebration with your fam. Thank you, Gid. Salamat, Gid, Vanessa. Happy New Year da sa inyo. Kay Joshua Sagaysay, niagata Tito Rex, may punta pa. Di ko lang na pagbasahon na Joshua Sagaysay, kabuyong Gid Timo ya. Salamat, Gid Joshua Sagaysay. Thank you, Gidra, sa puro kataghap. Dining puro kataghap ni. Kay Bia Jonathan, may lang pagpamati. Kay Jocelyn Libon Dispoho, kag Irene Garcia Dispoho, may lang pagpamati. Barangay Uringao, Kabangkalan City, si Joshua Sagaysay. Salamat kay Joshua. Kay Sir Erwin Gonzales, dira sa Maaw, may lang pagpamati. And Sir Alex Montesa, Sir Rex, Happy New Year sa liwat na Miss Kuman imo nga timo kahapon. Abi ko naka year-end mode pa gihapon. Why na? Okay, may program na kahapon eh. Salamat gid Sir Alex Montesa, no?
Diri sa idalom nga porsyon ng taon tadianay kay Kimberly Navarro, may lang nga pagpamati Kimberly Navarro. Kay 25 Kaburog Medina, may lang nga pagpamati sa pamilya Kaburog dira sa Baling, Morsia. Kay Jari Hao Villanueva, Happy New Year from Barangay Granada. Ayos, thank you so much, Jari Hao Villanueva. Kay Idi Laos dira sa Kingtown, Victorias, kay Nanay Isabel, kamusta da subong ang Kingtown, Victorias? Okay na? Kabay pa nga maka-recover na dang halos kalabanan na. Kay Alejandro Mancao Octavio Jr., may lang nga pagpamati Sir Alejandro Mancao Octavio Jr. Ayos. Sige. Karon naman sigurong iba na. Mahinang kalaban. Daligid lang kay mga tagta-commercial. So, balikan ko lang kamo dugay-dugay mga kaaksyon diri sa pagpangalagad sa aksyon Balita Banat Bulig. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita Banat Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Balik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:39 ang aton oras. Pasensya gid sa mga kaaksyon ta nadula ta makadali kay may power interruption sa area sang transmitter nato, no? Sige, basta importante o galion tang pagtumar sang DTX 500
Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:40 ng atong oras, 11:40 na mga kaaksyon. Sa iluhantang mga balita nasyonal gikan sa News Center pod na kay aksyon na din naboso. Ini may kangtanan sa pagtalakay sang pagbuhi liwat sang death penalty. Prioridad naman kuno sang Senado sa 2021. Kag National Bureau of Investigation o NBI handa magpatigayon sa investigasyon angot sa unauthorized importation kag paggamit sang COVID-19 vaccine. Kag pinakaulihing report sa COVID-19 diri sa Bacolod, Negros Occidental, kag Bugos nga Region 6, kag Bugos nga Pungsod Pilipinas, kag Bugos nga Kalibutan. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown na sang balita ni Aksyon na din naboso gikan sa News Center. Aksyon na din mayungod to. May nga Action Rex, kag sa tanan naton nga mga kaaksyon. Sa ato na nga detalye sa Balita National, ginpalayag naman niya ni Senate President Vicente Soto III nga prioridad nila nga istoryahan sa pagbalik sa second regular session sang 18th Congress. Among ginaduso nga liwat nga pagbuhi sang silot nga kamatayon. Madumduman nga ginpangabay ni Presidente Rodrigo Duterte sa Kongreso nga liwat ipatuman ang capital punishment. Sa piyak nga bahin, padayon man nga nagapamalabag ang Catholic Bishops Conference of the Philippines, bangod nga nagapati sila nga ang death penalty ang hindi makabulig sa pagpanubo man sang mga krimen. Samtang sa iban pa naton nga balita national, handa na iya ang National Bureau of Investigation nga mag-investigar sa ginaligar unauthorized importation kag paggamit sang COVID-19 vaccines sa pihak nga nagahulat pa sila sang written order gikan naman sa Department of Justice. Sunod kay NBI Deputy Director Ferdinand Lavin, may inisyal na sila nga naistoryahan kag on standby ang mga agents apang mas manginlihitimo kung mayara sila sang letter order. Ginmanduan ni Justice Secretary Minardo Guevara ang NBI nagligad nga semana nga pangitaon ang kung sino man ang sa likod sang iligal nga pagpangbakuna. Madumduman una ginbulgar ni Presidente Rodrigo Duterte nga may pila ka mga soldado nga sa ulihin na hibaluan, mga miyembro sang Presidential Security Group ang napangbakunahan na sa piyak nga wala pa naghatag sang go signal o kung wala pa sang may ginaprubahan ang Food and Drug Administration nga mga vaccine. Ginklaro naman ni Defense Secretary Delphine Lorenzana nga ang mga bakuna nga gingamit para sa mga PSG ang smuggled bangod wala naman sang authorization gikan mismo sa FDA. Di sino tong naghatag go signal sila mapa-injectos lang ay mga smuggled man to galing nga mga vaccine to? Ate, amon Action Rex ang ginatuluan ay na nila. Dapat klarohon man na sang gobyerno tagay ang mga tao di ka sala-sala man kung ano ning himuon sina di. Correct Action Rex. Kag ti mismo ang nagkalain nga agency si kiti una-una gidira ang FDA kay wala pa sila dan Action Rex sa may ginpasibangdan. Basi kung magkirig-kirig to palayo lang kung ano matabo to sa mga bakunahan, basi may lain nga reaction sa ilalawas, sino naman ang sukton Action Rex? Kag sinong mayor Cotter gid sina nga nagpasugot man to sila sang vaccine to kung natublokan gid man ang mga PSG to. Di ambot kung kamusta na to sila. Kaya para ako Action Rex, ano man nga sitwasyon ng para pinalumba lang sila iya. Para ako mahilway si President, hindi malatnan. Kung ma-apply man lang nila sa PSG, why not sa mga tao, abi? Galing kiti wala pa Action Rex ang Galing approval sa FDA. Nagsugod na sila gani injecto sa ila, ayhan pa sa mga taong ultimo ni. Sila ginuna. Kung naluwas sila iya, mas luwas pagid ang mga residente kag pumuluyo partes ni nano ning daw pinalumbanay niyang sitwasyon ti tanan gid nga PSG to nga gwardiya sa presidente. May mga pipila lang connection tax nga mga ano. Wag daw yung testing-testingan ng garo nila. Testingan nila yung tao sang PSG kung makaya nila to. Kabay pa ng nami Action Rex ang resulta. Galing kiti amo lang na ikay paglapas na gyapon Action Rex sa layiman bangod nga wala pa sang approval man gikan sa FDA ning ko ano tong vaccine tong ilang gin pang
tuslok to sila law tuslok yung pang gani. bakuna Action Rex pero we're praying for the best na lang Action Rex para to sa mga gintagaan man sang vaccine. Sa ato naman nga COVID-19 update sa bugos nga kalibutan naglamot na sa 84,374,983 ang nangin apektado na sang COVID-19 sa bugos nga pungsod. O kung na bugos nga kalibutan, kag sa nasambit nga record, mayara na sang 59,634,932 ang nakarecover. Samtang mayara sang 1,835,221 ang nagkalamatay. Sa bugos nga Pilipinas, naglamot naman sa 475,820 ang nagpositibo na sa COVID-19 sa Pilipinas, samtang sa nasamit nga record, naglambot na sa 439,895 ang total recoveries, kag mayara na sang 9,248 nga death toll. Diri sa Negros Occidental, 17 ang nagdugang kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 6,397. Good thing sa syudad sa Bacolod, wala sang may na record Action Rex kahapon nga adlaw. Rason nga napabilin sa 5,597 ang aton diri nga kaso sang COVID-19. Sa Western Visayas, 36 ang panibagong nga kaso kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 21,654 kag mayara na gid lamang sang 811 ka mga aktibo nga kaso. 7 naman ang panibagong recoveries kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 20,185. Samtang wala sa gihapon sa may na record nga napatay. Rason nga 3 Action Rex ka adlaw no nga nagapabilin man sa 652 ang death toll diri sa bug-os nga Region 6. Mga balita kag update gikan sa News Center, Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Ida Naboso. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:48 na nga tunoras, 11:48 na mga kaksyon. Sige, sa iluhantang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Ini may kang tanan sa legitimate police operations with armed encounter ang natabo samtang ginaserbi kuno sa ang 21 ka mga search warrant batok sa ginaligar mga communist terrorist group sa Tapas, Capiz, suno sa Regional Internal Affairs Service Office 6. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba plus maki-update kita sa biyahe sa Philippine Coast Guard or biyahe sa masakayan pandagat balik na sa normal suno sa Philippine Coast Guard. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex investigasyon sa Regional Internal Affairs Service 6 nagagawa nga legitimate police operation ang natabo dito sa Tapas, Capiz. Tinalikdan nga Disyembre 30 tuig 2020 matapos nagbayluhan na isang lupok kag armado nga hubon kontra sa CIDG Region 6, CIDG Region 4, CIDG National Capital Region Upod. Ang mga kapulisan sa idalom sang 6th Regional Mobile Group, Capiz Provincial Police Office, kagasubungman sa mga katapos ang Pilipina Army. Sa investigasyon sa Regional Internal Affairs Service nga ginpangmunuan mismo sa ilang Regional Director nga si Roger o kuna Police Colonel Roger James Brillantes. Sunod sa purely legitimate police operation with armed encounter between the government troops batok sa ginaligar miyembro sang communist terrorist group nga nagresulta sa kamatayon sang siyam ka mga persona kag pagkadakop sang 16 sa ka mga persona Action Rex sa diin sa investigasyon kag pagpangusisa man sang RIAS kondiri Action Rex nga pahayag diri ni Brillantes nagagwa nga 21 gali ka mga search warrant nga plano kuntan Kada mo gali, no?
Oo, kadamo Action Rex. Isa lang ni ka lugar to? Isa. Doon siya ka minuro, no? Actually, Action Rex ko ng taon, siyam ka mga lugar o barangay sa Tapas Capiz. Actually, Barangay Lahog, Barangay Takayan, Roosevelt, Barangay Aglinab, Acuña, Daan Sur, kag Nawayan, Barangay Nawayan sa Tapas Capiz Action Rex. Sa diin suno saya ining 21 na survey parte ni Serman sa 21 man ka mga persona Action Rex buting ganon tika 21 man ka search warrant sa agency diri kay for violation ini sang RA 10591 kon paghupot sang illegal nga armas kag ang Republic Act 9516 sa din ang natabo lang uganin nagbayluhan na isang lupok samtang gina-serve Action Rex ang search warrant sa iban kag subong man na timingan pag Action Rex nga nagbayluhan na inasang lupok resulta sang pagkamatay diri Action Rex ang siyam ka mga persona after nga nag-retaliate o kung nagbalos ang mga kapulisan. Diri Action Rex na patay ang siyam nga amo si Roy Higanto o kung Roy Giganto gurin Action Rex, no? Reynaldo Katipunan, Mario Aguirre, Maurito Diaz Sr., Eliseo Gayas Jr., Artilito Katamin Katipunan, Jo Marie Vidal, Garson Katamin kagasubungan, Rolando Diaz Sr. Amuni ang siyam ka nagkalamatay Action Rex while 16 diri ang nagkaladakpan after sang sining operation plus may duha pa nga at large ining duha ka at large Action Rex kay isang ginsirbihan sang mandamiento di arresto rather search warrant ining duha wala amo si Alan Diaz Caspillo kag si Abelardo Diaz. Why ni sila madakpan? Wala ni sila nadakpan at large Action Rex. And diri suno sa iyang ining mga damlag pagali Action Rex kay nahibaluan sang regional internal sang CIDG sa Region 4. Ang IAS nagkandak man sang investigation nila? Oh? Sir, nagkandak na sila sang ila sining moto proprio investigation. Kag suno sa iyang cooperative man ang mga katapos ang Criminal Investigation and Detection Group kag ang tanan nga nag-upod dito sa Operation Action Rex even ang ila sining regional ako na provincial director sang Capiz, no? Provincial office sa diin suno sa iya cooperative man kag diri nila nahibaluan via moto proprio investigation nga legitimate ang operation bangod sa didto pa lamang gali Action Rex sa regional o kun sa National Capital Region kag sa Region 4 nagagawa nga ining suno sa aligasyon ining mga tao kung nagkaladapan kag nagkalamatay mga miyembro sang Communist Terrorist Group base sa intelligence operation kag antes ang ila sining pag-service ang search warrant may mga intelligence report man Action Rex nga ini sila ang mga miyembro gid sang Communist Terrorist Group nga nagahupot sang illegal nga armas kag iban pa. Ari Action Rex ang pahayag ni Police Colonel Roger James Brillantes. This is a joint combined operation of elements from Regional Office of CIDG 4A, Regional CIDG NCR, and Regional CIDG 6, and some elements of Special Action Force. So this is a joint PNP and AFP combined operation, sir. Sir, iklarohon ko, is it a shootout or purely encounter? This is a legitimate police operation. There was an armed encounter that transpired during the service of search warrant issued by the competent court. During the implementation of search warrant, there was a resistance from the respondent during that time. The police has no option but to defend themselves
to repel the aggressions made by the respondent being served the search warrant. So wala mahimo ang atong kapulisan kundi mag-retaliate kay there is an imminent danger on the part of the policeman. So they have to repel the aggression. Yung mga nagkaladakpan and at the same time, yung mga nagkalamatay, ano ni sila, sir, indigenous people or communist terrorist group? They are suspected communist terrorist group based on the intelligence operations that prior conducted to the service of the search warrant. So there is an intelligence phase before the negation phase, yung tinatawag natin service of search warrant. Kasi prior to police operation, there was an intelligence build-up made by our intelligence community that this group are involved and hardened target personalities for communist terrorist group. So na Rex, kabahin gid lamang sa nga pahayag diri ni Colonel Brillantes. Sa dugang pagid naton nga balita, balik na sa normal ang biyahe aksyon na Rex sa mga barko kag pascraft. After nga kahapon, irregular ang biyahe bangod ang iban nga mga personnel sa mga sakayan pandagat nag New Year's break man aksyon na Rex. Sunod diri kay Commander Lodovico Lebrilla ang tagpamuno sa nga Philippine Coast Guard diri sa Bacolod kag probinsya nga liwat nga nagbalik kag back to normal operation ang biyahe sa mga sakayan pandagat going Iloilo kag iban pa nga lugar sa probinsya after sang New Year's Eve celebration. Ari ang pahayag ni Commander Lodovico Lebrilla. Yesterday may biyahe ito sir pero medyo jutay lang sir ang ating pasahero kahapon. Sa subong sir nga adlaw nag-back to normal naman sir ang trips na to, nag-inform na sa ating mga shipping lines na ang biyahe na sila dyan. Normal na sa karon sir ang biyahe unlike yesterday nga jutep kay pasero. Yes sir, back to normal. Alerto sa gihapon sir ang mga katapos ang Philippine Coast Guard sa Piaxining iban ara pa sa bakasyon. So far sir, because of sa Philippine Coast Guard, may nung kita alerto sir. Mga personnel sir, ginatolga natin na dapat sir arangin sila sir sa atin. Mga transfer sa atin, especially sa Pantalan sir. Even pag nag-depart ng barko, so dapat makagandang kita sa board. Sir, may man ka sa ako sa Coast Guard sir, ito sir, waiting for sa atin, makita especially sa Pantalan natin. Kamusta ang bakasyon sa tropa sir? Pwede na. Tapos ng holidays. Ang ating personnel sir, sabi do bakasyon sir, pero on call lang yapon sila sir. On call basis sir. Pero may arapan to sa personnel sir. Provide sila sining pansin. Sana Rex, ang kabahin gid lamang sa nga pahayag diri ni Commander Lebrilla. In short, back to normal na ang tanan. Oo, back to normal na ang tanan. Nakapauli man ang iban nga mga miyembro sa Philippine Coast Guard matapos ang halos 2 weeks nila nga heightened alert action Rex. Although sulusaya, alerto sa giapon ng Philippine Coast Guard ti ugalin, ti on call man ang ara karon sa nakabakasyon bala. Kay kunti ilauman by tomorrow kag the next day mangin masako na naman ara ang pagdagsaman sa mga pasahero going back Iloilo. Kagang mga tao gid kay sa mga resort subong daw kadamo na. Saksyon na Rex, damo man nagkadto man sa mga resort kadai sa diin suno sa iyang ang mga katapo man sa Philippine Coast Guard Auxiliary upod man ang pila ka mga Coast Guard personnel sa tagsa ka mga banwag sa probinsya ang nagalibot man aksyon na Rex para kahit papano para sa seguridad man sa mga pumuluyo. May mensahe man sa aksyon na Rex sa mga biyahero balang kung pwede magdala lang sa mga light nga mga bagahe and at the same time kung damo man sila bagahe kag hindi man magwanta mga pasulubong nila going back sa Iloilo ti dapat temprano pa no nga maglakad para hindi man maulihi sa biyahe. Balita report sang patrol ang kaaksyon nyo Aksyon Alvin Graba una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Thank you. Salamat kid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 12 impunto ng aton oras
12 na nga to sining oras daw kadasig lang no daw paglingi kulang daw kadasig lang. Sige, salamat gid Aksyon Alvin Graba dugay-dugay ang mga balita dugang sa aton sining mga action reporters aton tirahon dira sa kay Aksyon Art Tayhopon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ini may kangtanan sa padayon nga pagsunod sa health protocol ginapanugyan ni City Administrator Iman pagpanghanda sa vaccination program prioridad sang lokal nga panguluhan sang syudad. Yari ang kaundan sining balita upod kay Aksyon Art Tayhopon. Sa detalye, Aksyon Art. Sa Action Rex ang pangabay karon kag parang nga panugyan sang taga-pamuno o Chief Executive Officer or I mean ang Executive Director sang Emergency Operations Center at the same time City Administrator sang Bacolod nga si M. Ang siling hindi kita dapat maghatagid kumpiyansa subong no bisan pa man ang Bacolod City as record kahapon naging pagwati 0 case kita may 5 kanyo recoveries kag ara na lamang sa 73 no active cases ang tiyamo ning ginatipan. Pila tong active cases 73? 73 na lang. Ati gamay na gid man amo na hindi lang magsaligid. Gani kag ang recovered cases yung total sa Bacolod is 5,347 while ang total confirmed cases 5,597. Silang diri ni City Administrator M. Ang bisan pa man nga mo ning record sa Bacolod sila nga take note nga nagabulubago ang record sa Bacolod everyday since kasi gigapon ang pag-abot Action Rex sa mga returning overseas Filipinos kag mga OFW. Pero dalayon lang ning pagtagamta malampuasan tagid niya. Kabay pa no kay bilang resulta man sa meeting nila especially sa Gintukod bisan gani si Presidente Rodrigo Duterte nagpagwasang iyang statement nga ang 2021 isa ka maayong indikasyon para sa mga pumuluyong Pilipino no? Dahil kabay pa itong vaccine nga planon na baklon ma-provide na to Action Rex. Ay si Vice Mayor Elsie Ganikina sila nga sa Amerika to ya pinapapili ka lang kung anong vaccine ang gusto mo na i-inject or bakuna sa imo. Tidri sa aton niya, harap lang kita sa face, na plano pa lang magbakal. Although gati may mga balita, iyan na may mga ginpang injection na ito, ng mga PSG, kag subong ginaw sisa, palang kung di sino nagpalusot sila diri. Amo nang dapat to kibon sang gobyerno ta, kung sino nagpalusot, kag sino nagpa-inject na sila na. Gani, kaya ba si Presidente Duterte na una, tapos ginuna pa-inject ang tabakuna ng mga PSG. Gintilawan, gano'n jabi tilawan. Gintilawibi kung okay man? Hindi ako magturong matanya kung hindi ko. Hindi ang mublaw. Ang sa sunod sa Bacolod, si Ma'am Emang, ang isa rin naging-discuss nila sa meeting sa COVID Vaccination Council, nga ginabugusan nila sa lain-lain ng mga department kag mga ahensya sa gobyerno diri sa Bacolod. Kaya mo ning profiling subong Action Rex na set up. Sino ba lang dapat unahon diri kay kung sa una ang ambal sang national mahatag sila more or less 50% of the population sa LGU. Sumuro sila ni Vice Mayor Isidro Baliskade. Pinapamangkot ang LGU pinapasangan yung ka-interest na umong national ang masabata. Pero sila ni City Administrator M. ang bisan pa, nara na kita sa stage na panginta na sang vaccine no, para sa sining COVID-19 nga hindi ta magkumpiyansa kay subong ang isa pagid kabagay nga yung new variant hindi pa mambal Action Rex kung bala paagi sa sining vaccine matunaw man siya o kung base kung hindi niya madala ang new COVID strain sa bago kung sa vaccine nga na-produce na sa pila ka mga kompanya. Ambot pila na ka lugar diri sa kalibutan ng mayara sang COVID-19 strain niya? Damo naman gawa, no? 20 plus na bla mo. Gani, may mga recorded na mo ng mga ari gani sa Asia. Pero hindi pa tama gid nga like sa COVID-19. Parang
isa sa mga balita, kaya bisan madasig sa maglaton, pero hindi siya mas lala kumpara sa COVID na nag-exist subong. Kaya no variant, hindi man siya delikado, daling dasig na maglapta, amo ng problema kay konsi sa komunidad, dinali makatapik na kundi, alos talang na komunidad, makwarantin naman. Mula isa sa masubo-subo dakon i-lockdown ng isa ka lugar. Now, dugang padri sang city administrator nga subong, sila niya dapat ang pumuloyo sundon tagid no, sa idalom sang MGCQ until the last day of January ang mga health protocol nga ginapatuman kay sila niya effective na amo gimana nakita nga nagabulig kung na nagaganaga na aton sini cases diri sa Metro Bacolod. Kag dugang pariyan sila niya dapat ang publiko no mangin aware gid nga aton sining curfew, wifi ang nagbalik iya sa oras ng parehas ang nagligad to. Pero anong status ang curfew? Balik na since kahapon, no? From 11 o'clock to 4 o'clock? Correct. Balik na lang sa 11 to 4. Oo. Sila hindi ka mo hindi na ka mo maglalakapin na saway, at kunyaway, man sang problema kita in... Gani kag kung sulundon kag may man lang ning ginayo sang syudad ta, sundon tan lang ni para manisaton Correct. Kag ti amo na ni pa bay man niya sa mga barangay officials. Kung mag 0-0 nakita ding record ta until isa ka bulan until Enero 31 kundi mas Mayo pagka Pebrero amat-amat na balik sa normal. Normal kita ti Mayo na campaign pagid kag kapin pa sa January man may vaccine na kundi maglagaw-lagaw ka na without face mask possibly. Okay na ti kuan mo immune ng lawas mo may vaccination na i-inject sa mo action like. Siya yung palayag ni City Administrator Ang. We are under MGCQ gyapon Action Art. That means ang mga mas damo nagiging businesses ang allowed nga mag-abre. On one hand, it is good for our economy kag sa overall sa aton nga pag diri sa Bacolod, mas maayo kung ang aton ekonomiya nagadalagan. That means ang mga tao may trabaho, ang mga negosyo naga prosper. Ang aton lang gid nga as usual no kay tungod nga MGCQ kita may tendency kita sa Action Art nga mag-lax or mag-relax kita kag tendency ta o total jutay cases subong hindi mag-mask, hindi mag-face shield. Striktohon talang gyapon kag we still have to be very careful and follow all health protocols ka guidelines nga ginapagwa sa aton nga gobyerno kay para gini sa aton tanan. And as we get ready for the vaccination program nga i-roll out sang aton syudad kag sang national government, I think we are on our way to eventually maka-recover makita sa nadula sa aton nga mga 10 months. No, but and then again, because of the arrival sang padayon ang pag-abot sa mga overseas Filipinos, may ara gyapon kita tendency, especially with the threat of the new strain of virus. Amalar sumek sang palayag ni City Administrator ang so bantayan ta niya kag karon sa some reports sa mga pagpahanda sa mga opisyal CDRA mo sa ila sining pagpangawan sa drainage system since nga mayara kita sa Why pa niya mag-start man ang iyasang city disaster ne? Wala kay nagayo tong mga kuan lang ay tapuson na lang kay kundi December. Tapuson ng COVID-19. Dili ang Pasko nagang bagong tuig kay ato bala ang mga balay da nga ikakason ang sunex. Ibudlay man nga New Year kag Christmas. Wala ka balay. Wala ka balay. Pero after sini nga tapos na celebration tila lang tutukan ni sa Jo Marie Vargas. Kita mo na mo sila mga 5 to 10 balay mo. Ang maagyan sining ang purpose excavator nila ba? Kaya pa panaog dira sa Mambulok Creek nga mo ang magkutkot Amo na daw Mambulok ang unahon now? Una na kay kung hawalan mo ni ang days useless ka kung magpulong mo action legs. Pero kung kuha na makabulyada ng tubig, at least may ara na sa alagyan ng tubig, no? Nga hindi magpulong kung magbalik. Bisan pa ba niya may taob, at least magka-area, no? Ang mga tubig ay ara sa drainage system. Parang balita
gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo. Aksyon ay tayo puno na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon R Tayhopon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon no Radio Philippine Standard Time las 12:10 ang aton oras. Sa iluanta si Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. On standby ni siya pagsaylo sang Kapitolyo sa Talisay, Talakayo na sa Sanggunian Panlalawigan sa ilang sesyon subong nga tuig kagiban pang mabalita sa Kapitolyo. Yari ang kauna sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Sa unang bahin sa subong tuig 2021 na seryoso nga taga-Talakayon sang Sangguniang Panlalawigan ang Negros Occidental pagi sa presiding officer nga si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Ining plano nga pagsaylo sang Provincial Capitol Building sa siyudad sang Talisay. Ito malapit ayon sa Bacolod sila International Airport. Suno kay Ferrer, isa siya sa mga nagapabor sang sining plano parihuman sang majority ka mga alkalde sa Negros Occidental. Masaragit andre nga problema ang PC Gobernador kung saylohon man ang kapital sa Negros Occidental halin sa Bacolod apakadto sa siyudad sang Talisay. Ang iring pag-transfer sang capital city sang probinsya malawan nga kinahanglan lamang ini sang 3/4 nga kadamuhon sang boto bahin sang SP ako na sanggo ni ang Panlalawigan kagailan na kinahanglan nga approval ko na signal sang gobyerno nasyonal. Si Governor kon Vice Governor. Kaya nung matabo di sa Kapitolyo, provincial na nga building na i-vacate gina nila kung butangan gyapon sang talatapan da in kaso Aksyon Mar? Sige gyapon ang operation, pwede himuon commercial establishment, pwede man himuon gani Action Rex nga museum. Te ang lagon niya? Lagon as is hindi man pwede nga kakaso ng lagon. Ay nabutang na Action Rex sa trademark sang syudad sang Bacolod mo. Landmark sa Bacolod City as idonar lang na sang probinsya sa syudad kay ari man ta sa syudad sang Bacolod na. Laban-laban amo ng Batabo Action Rex tisa sang ginalantaw dari rason kun nga ang amo ning plano sang probinsya congestion ang kagutok na sang syudad sa Bacolod ikadua ang provincial capital wala sa jurisdiction sang syudad. Mayara time gani Action Rex nga daw way nagasalalanto nagasalaligo blat ang decision sang syudad Bacolod lain man ang probinsya sa Negros Occidental adra atong quarantine status plato dumdum ka to lain ang Bacolod lain man ang Negros Occidental medyo ipit-ipit gawa to ang Negros Occidental kamati-ari sila sa jurisdiction sang syudad sa Bacolod. Yari si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Kay next year, i-discuss na muna seriously. Well, sa ako niya, okay man po na. As long nga lapit ka sa airport. May mga possibilities, may mga talks, abi, nga hindi dito sa south, there is sa north. Ang accessible naton ang lugar, what is diferensya kung ari ka taga Bacolod, and then butang mo sa Talisay. It's only boundary malana. And then may mga circumferential road man kita, kaya hindi ka na mag-agi dire sa main road sang Bacolod City. I-discuss ko sa ilang may ari man gali nga pros and cons. Pero for me, why kuya problemas na? Imo unta di kung ibayaan mo ni siya, some of the agencies o department garent tagani. So pwede na sila ka-occupy sang sini. Or may proposal, museum, especially nga kung may separate kingdom yang Bacolod. Hindi kaya kagiyo di lain kung gisa ang desisyon sa province, lain man ang sa Bacolod. Considering ang Bacolod kasi hindi kami under sa province. Vice Governor Jeffrey Ferrer. Sa bagay, may punto si Vice Governor Jeffrey Ferrer sa sining nga bagay mo. Yes, kag amo man Action Rex ang kalabanan nga stand sang mga mayors nga nagapalayag na sang ila sining opinion.
Pabor sila. Halos kalabanan kaya mga mayors nga ni Soriano. Kag halos kalabanan guro nga mga alkalde guro mas favorable man ni sila kung sa Talisay ibutang din tong south nga target to. Bago? Ang South kinamuno ni Vice Gov Bago City. Ano kung sa South Bay Isilon ang provincial capital. Mas layo kag budlay na. Layo gawa. Kung halin ka north, may transaction ka Capitol, Bago Abi or Bago area, maro grabing traffic da sa sa may sumagla. Correct. Kagati, bulabulayan pa ang provincial government sa papangita sang property ito. Oh, unlike diri sa Talisay, may available na nga property. Kaya na sila nga angin bakal nga duta da 25 hektarya ang kalaparon sa dabo. Lapad-lapad gali. 25 hektarya, hindi man na maakupar gid sa building lang sa provincial capital. Pero bastante na nagsun Rex sa provincial bisan capital. Pila lang ka porsyento da, bastante na dinadampi da. Sa barangay Eugenio Lizares. No, sa circumference, access road na padulong sa Sila Airport. Lapit lang na sa Bacolod Sila Airport. Amo nang isa sa rason ko nga nga diktong ila sa ding napilian. Diri lang nigli sa sa unhan lang sang bata. Bangga bata bladara lang da sa unhan da sa may likod lang sa na da nga subdivision na. Muna sa kay isa pa isang plano magluwas before sang siring nagwang ideya nga pag-transfer dara sa provincial capital building. Ang una nga plano action Rex po nga nadakuan employees village. Employees village posilingon village sa kun lugar palay nga sa mga empleyado sa provincial government. Timing kini pananglit nga mayara sa mga capital employees nga nagapulit iban nga mga banwakang syudad dira sila matiner. Employees village nga datawag kag pwede man butangan dira sa nga building nga himong opisina sang ahensya sang gobyerno regional office sa Region 6. Sama na kay lapad nga area mo kag tawhay nga area na da. Palapag yawang area ti makahatag naman na development kagati ang kayuhan na kung may transaction ka sa Kapitolyo, pwede ka kagi circumferential, pwede ka kagi sa piyak nga side, sa Bata, sa Talisay, Silay nga mga areas. Isa lang sang mabulabulay kay medyo malayo-layo ta si media tiyan mo lang na. Pero marutahan man na guro sang mga salakyan da. Di ba na pwede nga kung halin ka sa Bacolod, mangita kay mo ako paran mo doon, di ba na guro pwede. May ruta man na siguro Action Mar? Gani man, no? Balanta na. Layo-layo lang sa mga katapos ang media to, da. Balanta na kay ang session Action Rex sa Martes. Di Martes na niyo? Enero 5 na. Amo na yung isa sa mga topiko nila. Inakon masunod sa giliyon sa agenda. Siguro meeting pa na sila ni Governor Bong Lacson. Tigaling kayo daw parehas pa ng stand sang gobernador kag vice-gobernador? Ang parehas ang ilang stand. Oo nga, pwede gid sa iluhon nila. Medyo madabot ako pag-awas ang grupo ang ikonsultan nila. Una nga inisa nga nagkonsultan nila ang grupo sang business. Negosyo gid sa probinsya bala na tuon. Mayara na sila sang inisal nga pag-angot sa grupo sa mga business men. Kag iban pag isa nga grupo nga concern sang siring plano Galing kay ang matabo na di kung kay kung sa bagay ang probinsya kuwan lang na from Talisay area and down to San Carlos tapos bago naman kag central nga bahin sang probinsya daw mo man lang part sang negosyo nila kay kung Bacolod ka nga may negosyo ka taga probinsya ka Bacolod ka gid mabayad sang tax mo. Amo na sang plastada kun ako sa sunod sa Bacolod kun akong ma-official sa Bacolod Subong. Start naman sila paminser kung ano ang pwede nga mahimo. Kaya daw laban-laban na nagsunrex daw ay nanipro sa mga pagong Gani man. Karantanan nga grupo or official sa gobyerno nga na istoryata, paporo sila tanan daw ay so para sa interview naton nga nagapamatok So sa taga Bacolod, pwede sila magka-start na sa nga ideya, no? Tuwaan yung Bacolod, pwede Dua or tatlo ka distrito. Pwede man na. Para nga dako punto magkuha sa kongreso.
Pwede man na duha ka distrito tod kay kung sa bagay dugay naman ang plano nga duha ka distrito galing kay daway man na ma-materialize. Ganiman, pasado mas lagon na population Oo, na pagkapalano, mas ang problema. Lawan ko anay ang update sa baha sa Silay kag Victoria. Sa Silay pagkaroon talang kay Victoria City subong. Ang Victoria sang importante kung kamustang status to. Dalay sila subong ni Mayor Wantan Palangka kag ni City Administrator Dino Acuña kay nagaprepare sila sa meeting. Kung pag sinapoy nga ila sa nga patigayon noon may mga alas 3 ang tak na karon sa hapon meeting with the Interagency Task Force kung IATF kag magluwas sa update COVID-19 naka-agenda man sa ila kung nano update nano pagit ang sarang mabulig sang syudad sa mga apektado nga pamilya sa baha sa tong bispera sang New Year kag sang New Year mismo Enero 1 Action Rex. Ginapabalon ni City Administrator Acuña nga subong way na sang nabilin pamilya o kon individual sa evacuation center. Kapon pa lang nag-ayo nga daan sila sa kung pwede makapuli sila nga balay. Din pasugtan sila kaya ang tuyo nila Surex maka-umpisa man pamanday sila nga balay nga nagkalaguba ang evacuation center ti Victoria's City Coliseum, Victoria's North Elementary School, Barangay 5 Hall, iban pagid kay sang pumunta ka ulan kag nagabaha Action Rex taran-taran nga mga emergency vehicles sang barangay ginpa-alerto mo kag amuning ginserbi sa lakyan para makarga ang pamilya nga dapat i-evacuate. Record sang syudad nagapakita hambal ni Acuña kasabay 26 ka barangay 17 kadang apektado. 17 may 7 ang labing apektado po sa lingon grabe ka dalom sa baha sa sining barangay ni manigali coastal barangay sambal ni Acuña mo ari ni sa Panwa kag sa sentral sa Victorias ining 7 nga labing apektado barangay 1, 2, 7, 19-A, 17, 14 kag 18-A. Pagkanabuon sang individual 1,605 apektado halin na sa 435 ka mga pamilya. Ari si City Administrator Acuña. I would like to believe wala na gid kay ginpanghing discharge na sila kahapon sila man nagapamilit nga pag-subside sang tubig luyag na nila magbalik para nga makasugod na sila liwat panghimos sa mga balay nila. So daw wala na update ang DSWD. Today at 3 p.m. si Mayor Wanta nagtawag meeting sa IATF. We will discuss the details. Na evacuate sang amotong chimpo mga 1,605 consisting of 435 families. Wala abot sang wala nakahalin sa balay nila no. Suma namon of the 26 barangays, yung mga 17 ang affected, pero may mga 7 nga heavily affected with balad o almost total. By the grace of God, wala fatality, wala man sang wounded, pero may mga 18 as of now nga reportedly washed out. Administrator sang Victoria sa Dino Acuña, ang sa sila nga sitwasyon karon sa hapon alapang ang What about ang ibi magalo nagagtalisay? May mga areas man sila nga daw napiktuhan? Action Rex sa mga lugar apat ka mga LGUs ka nabahaan. Check tala na karon sa hapon ko malabot nato nila sa ding spokesperson. Ang good news lamang di kay wais ang report nga wounded, wala sang report nga fatality. Nagluwas lamang sa water damage sa ila sa nga balay kag pagkahalit mismo sang balay pagod man sa nga tubig baha. Ang Victorias to daw may isa tong nakitaan nga patay to ay do kung related ni sa pagbaha to subong aga action mar no gina-check ta pa ning detalye.
Yes, check sa record sa sang ila sa ring city disaster risk reduction management nga talatapan. Ang kaaksunod gikan sa Kapitolyo action na Marlon Hidoboya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, action radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat gidakson na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:25 nga oras. Daligid lang kay palusuton tani anay ho. Daligid lang mga kaksyon, isa lang ni standby. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:26 ang aton oras 12:26 na mga kaaksyon. Parayon kamo nga nagapamati diri sa aksyon na BBB sa Sabado nga edisyon sang inyo sining nga palatuntunan. Sabado ta Enero 2 mga kaaksyon, no? Kay pagkaligad to sang pila kadlaw daw siling nila do naglunes naman pero Sabado pa lang tasubo. Sige sa mga kaksyon tanay dali gidang aryo kay paragid ni sa inyo kulang balang imo sining Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't just throw away questions. Pamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo.
sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ayos man namyaw tanay sa mga kaaksyon ta, no? Kay Miguel Nambong may lang pagpamati dra sa Barangay Kabog, Sir Miguel Nambong, no? And Sugar Spices Alba Honeybee may lang pagpamati Sugar Spices Alba Honeybee. Pa-shoot out lang sa Aqua Drips Water Station. Sa ilan ni Richard kag Cham Cham kag sa tanan nga nagapamati live sa programo. Salamat gid Sugar Spices Alba Honeybee. Kay Jeneline Bandoha may lang pagpamati kag Happy New Year. And Michael John P. Season may lang pagpamati sa Schoolmates 1992 kay Remart Mary Ann Catherine, kay Karen Rose Elni, Phoebe, Tina, Elizabeth, kag mayo lang nga pagtimo sa tanan nga Energy Fans Club, no? Halin sa Chato Ilisi, Paranaque, no? Kay Michael John P. Season. Kay Peppers Parsley, linya correct na Action Rex, way ga inchindihan na yung probinsya kag Bacolod, way daga unite mayo kung dito da sa bag-o nga lugar para mana sa aton kung din may kaayuhan dito ta. Primero lang na budlay kay way salakyan pero sa dason masolbar gid na. Way problema nga hindi malutas basta gabuligay gani man. Corrected Pepper Parsley, no? And Robert Toma may lang pagpamati sa Roma family nga gaobra sa Ilabalay sa Barangay Romerang from Isabela. Ayos. Dagang salamat Robert Roma. Kay Yorb Quiniol may lang pagpamati Yorb kay Paul Spot, kay Fernando Poticar, no? Fernando Poticar Jr. Kag sa pamilya Poticar. Ayo, salamat gid advance Action Rex Happy New Year. Salamat gid Fernando, no? Pepper Parsley ling Action Rex mangkot ko parte sa curfew nga kadamo gyapon sa salakyan maski curfew nga away ginadakop ano exempted ko. Ara sa salakyan pwera lang sa emergency. Gani man. Kahapon ni actually, kagabi ni nagsugod naman ang bago nga curfew hour, 11 p.m. to 4 a.m. no? Boy Yang, may lang nga pagpamati Sir Boy Yang. Kay Kagawad Imbong Jocampo, may lang nga pag-monitor Kagawad Imbong Jocampo, Martin Aliling sa Imos Cavite. Kay Amy Esmeralda Dolido. Amy Esmeralda Dolido. May lang nga pagpamati. And Francisco Munoz, may lang nga pag-monitor. Tamyaw lang kay Dolores kag Juanito Basco sa Rosario Heights. Kag Arturo Malales sa East Home Suwan. Salamat gid, no? Happy New Year Sir Francisco Munoz. Kay Noel Amar, done and shirt, thank you gid. Kay Denver Torreblanca Cabison, Happy New Year Action Rex. Shoutout lang ko sa taga Purok Maatop Hinubaan Negros Occidental. Salamat gid. Galin sa kay Denver Torreblanca Cabison. Ayos. And Joval Trinidad, no? Happy New Year. Salamat gid. Joval Trinidad, no? Kay Febrero, mayong aga, watching live dari sa Taiwan. Patamyaw lang ko na sa pamilya ko sa Ligaran, Sanday Art Hensley Tadifa, kag Ashley Heaven Tadifa. Ayun, salamat gid rin sa kay Febrero. Kay Pauline, may lang nga pagpamati dra sa sitio Manabak Sabak, Barangay Bagroy, Binalbagan. Manabak Sabak na sa kay Pauline, no? Pauline. Ayos. Madam Elizabeth Malaka Gamala, may lang nga pagpamati kag sa Malaka family.
And Rica Librelia Lambatin, may lang pag-monitor Rica Librelia Lambatin. Ayos. And sa kay Nida Montaño Magbanwa, dira sa Barangay Tangob, Happy New Year. Kay Kimberly Navarro, may lang pamati man, Kimberly Navarro. Okay, sa Dritas Dalomo. And may lang pamati kay Robert Troma. Kag-greet siya lang kay Nicole Baldovi. Merly Dolido Magallanes, okay na ni. Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pamati dira sa Celine Homes, no? Madam Virginia San Antonio Olpenda. Kay Nel Zairos de Misa. Salamat gid Nel Zairos de Mesa. Ayos, Robert Roma, watching live from Isabela. Ayos, sige, karon naman ang iba na. Mahinang kalaban, daligid lang matagtanay commercials. Balik lang kita, dugay-dugay. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus.
Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad. Time, las 12:43. This time check is brought Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig.
Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balaktasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na! Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:44 na nga oras. 12:44 na kay Dino Alik. Happy New Year sa Rex. Salamat gid Dino Alik. Likewise man dira sa imo Dino sa Banwasang Hinigaran, no? Sige, sa iluhan tanang balita ni aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Maki-update na sa sining pagpatay sang radio operator Blahos ang Binalbagan PNP. May ginaimbestigahan ng mga suspek motibo posible sa bulangan naghalin mga kaaksyon. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Nokpo. Aksyon Brian. Aksyon na Rex Mayaranas ang ginatutukan karon nga mga suspitsado ang Isabela PNP sa ring pagluthang kag napatay gid no nga radio operator sang kapulisan dira sa Binalbagan kag empleyado ini siya sang Binalbagan municipality mismo. Action Rex nga ginkilala sa kay Edgar Atido. Ini siya pumuluyo. Action Rex sang Binalbagan man mismo o kontra sa Isabela. Sa din ginpatay ini siya nagligad nga Disyembre 31 mga alas 7 sang gabi sang masapwan ini siya dira Action Rex na nagahapaon sa iya tining motor siglo no dira sa area sang sitio Siag barangay May Tubig Banwasang Isabela nagligad nga gabi. So diri sa kay Police Captain Joseph Partidas ginpabalikan dito sang tawo ang lugar kung sa din siya halin sa area sang Himamaylan kay allegedly may binulang dito. Action Rex. Din ang bulang sa Himamaylan? Sa Himamaylan, Action Rex. Okay. Hindi ginabawal man ni gani. Pero why na mention diri ko nanugid nga barangay diri na nagbinulang. So dito ni siya halin ang iyagalin ni obra kon sa bulangan. Action Rex naga-matching ini siya sang manok. Anti ibulang pag-insindi ko gina tandi-tandi na daguro kilo o kon ano kadakoon para mag-aaway ito lang di may pariho ang laban. Action Rex no. So ini lang isa ka motibo karon ang ilang siring natutukan base may naka-enkwentro or may naglain ang buot batok sa kay Atido nga mga nagabulang man o kung ano nga sistema kay kung pamangkuto ng pamilya niya sa Action Rex tuman ka mabuot ining sahi sang tawo. Why man di threat, why man kontra, why man kung ano nga problema. Pero why man to sa sang nabae sa bulangan? Amo ni Action Rex ang pagbalik sang Isabela PNP hindi pa gin ma-divulge ni Partidas kay inang ginatago pa nila sa sinimat-sinion kay may mga tao na ginan sila nga posible amo gini ang mga suspitsado. Action Rex. So ang investigation nila naga-idog kumbaga pero bisan gani ambal yang hindi man gini matawag pag gina person of interest ini sila kay pagduda pagid lamang ini mga last tao nga na istorya niya o dito sa Himamaylan mismo. Din pangusisa man ni Partidas sa Binalbagan PNP kung ano ang estado sining napatay nga si Atido. Dito Action Rex tinlo ni ngalan niya to. Hindi gani kuno ni pala istorya gid radio operator gid lamang ini siya kag why gid kuno ni problema nga sahi sang tawo. Action Rex. Rason nga ti nagatutok sa subong sa pag-imbestigar sining pagpamulang padulong sa bulangan sining Atido antes pa naman ini siya nga nasapwan nga patay nga nagahapa na lang sa motorsiklo sa kilid sang dalan mismo. Action Rex. Nagaduda man din kapulisan nga basi kilala nila kini nasabit iyang mga suspitsado kung kilala sang victim kay daw nakaplastar man sa Action Rex mo. Why man nadula sa iyang kwarta ara man ang ganing iya kini nga mga kagamitan sa kogalingon niya. So layo ang matabo nga biktima ibe siya sa mga pagpang-hold up. Action Rex. Di nang igo sini? May ulo, may abaga. Action Rex. Tatlo ning igo. Fatal ni tarantanan.
kalibre 45 ni ang gintero sa iya based man sa duha ka mga empty shells nga nakuha dito sa crime scene mismo, Axel Rex. Ari si Partidas angot ni. Sa motong palayag initially ni Partidas angot sa nagpangaya mo sa pasensya kay sila mismo nagaduha-duha paginban kay kabudlay i-trace action Rex ini nasabit nga kaso kay timo na way kontra mabuot kag amo na lang pinaka ginahimo na subong kung paano ma-locate kung sinong suspects sila nasabit nga pagpatay. Sa ibang nga balita karon sa hapon at Sudrexa kay didto ya magpamilya niyo pinang naglamanay or ginabo diri sa area sang Kabankalan sa syudad sang San Carlos pinamilya man ni patay gining isa diyo tinino man Sudrex gin tero sa syudad sa San Carlos gintero barangay Quezon pareho ni mga apelyido galing dito pa makontak ang PNP San Carlos at sa Kabankalan pareho man ni apelyido victim kag suspect nano man ni pinano ni nga pagkaimtang bagong tuig ni nag-inunayay ni sila ya unayay ang Rex pinamilya pablayaw ginatit man nato actually na balita tani kahapon sa kagabi ang sa syudad sang Silayman nga may Atarisay nga mayara to nagatulog-tulog sa quarter linabo man kay Spading daw kilalhanay man at Rex tingay lang kay way niya na disgrasya sa ospital Subong kag ibang paging balita i-check naton sa aton sini nga pangalagan. Balita gikan sa karon basi magkabalabot si Police Lieutenant Abigail Donasco kay alas 12 siniyo ginaplastar na nila ang consolidation ginila action Rex sa pagsaulog sang bagong tuig. Kay kahapon to kulang-kulang pa to mo. Pero subong may ara na sa kompleto nagid nga data ay plastar na ni karosapon kag sa gapi. Balita sa Nokpo. Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. May lang nga pagpamati kay Gian Resisio dira sa Singapore ni siya kung Hong Kong. Kay Mutoy Bibi Action Rex timbangan ang sabong karon hindi pwede magdikit kiluhan submit ka ano ning botsing gano ni Mutoy Bibi man GR mainit rihon may lang nga pagpamati Life Extension Vitamin D3 no. Do not just throw away questions and statements. Kasba ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Ang BCPO, ini may kangtanan sa investigasyon sa kamatayon sang drug surrenderers nga sa barangay Tublaho nagapadayon nga ginlutang patay kahapon sang aga. Ini mga kaaksyon ti mga basiyo sang kalibre 45 ginpaidalom sa ballistic examination. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Alvin Graba sa BCPO. Sa detalye, Aksyon Alvin. Aksyon Rex nagalaom si Police Captain Leo Estupa sa posibilidad nga mangin full cooperative ang live-in partner ni Jomar Pahamutang agud dito yang mahibaluan ang motibo kag makilala man ining mga suspect nga nagpatay diri kay Pahamutang. Sunod diri kay Police Captain Leo Estupa, sa karon wala pagid sila sang lead o kung wala pagid sang lead ang mga kapulisan as to sa identity sining mga suspect, pero ang ginahimo karon sang mga investigador sa idalom sang police station number 2 amo ang pagchekyar sa pila ka mga establishmento komersyal malapit sa lugar sang insidente sa Purok Sigay, Barangay 2 sa siyudad sa Bacolod. Number 1 diri nga purpose is to check the identity sining duha ka mga motor riding suspect plus ang identity ang Yamaha man action na Rex ining Yamaha Mio 125 scooter nga yellow ang color. Amo ning ginsakyan sa mga suspect ne? Yes sir, amo ni ang nag-serving getaway vehicle after nga ginatiro ining biktima. Ang plano diriya nga ma-check yar action na Rex ang plaka sang sining Yamaha Mio nga scooter type. Agud Galing ti ba si wala man to sang plaka to? Oo, amo na ang isa sa mga bagay nga gusto gid nila mahibaluan ang base ba lang nga may ara nga mga CCTV camera malapit sa lugar sang insidente nga posible makahatag man sang lead. Di kay kumusuno kay Estupa kumuyara pa sa Kasubo Action Rex ang live-in partner sining biktima, and then suno siya nga after o posible matapos ang lubong base pa lamang isugid o kung may mahatag pa dugang nga mga impormasyon ang live-in partner sa biktima para sa posible nga full cooperation, no? Dugang nga cooperation nga base pa lang may wala pa sang may nasugid o sino pa gini mga kontraya o kung sino pa. That is why sunod diri kay Estupa nga hulaton na lamang matapos ang lubong kaga amo ni ang magdugang sa padayon sang ila sining investigasyon. Pero ang tikang sa karon man sa mga kapulisan sa idalom sa police station number 2 amo ang pag-check man o kung nagin pa check na ang ining anom ka empty shells ang caliber 45 for ballistic examination sa paglaong posible o makahatag bala action na Rex sa dugang bulig sa ila sining investigation. Amo siyang drug surrender, no? Action na Rex. Amo ning drug surrender, Bill, ang taon ta. Amo ni siya. Ang drug surrender ni siya sa do din siya Victoria's Bla. Action na Rex drug surrender ni siya sa 2018 sa idalong 2018. Oo, sa police station number 2. Nagtiner kag nagpanago dito sa area sa siyudad sa Victoria's after nga una diriya nga natiruhan na ni siya mo. Sunod diri kay Estupa galing kay ginapamangkot diri ni Estupa nga wala sila nagpa-record kung sino ning nagtiro sa ila o kung nagtiro diri una sa biktima that was
2018 man, rason nga nag-rectine ni sa Victorias. Then after sa sinilang pinaka-tuig and inilang nga bulan sa November, nagbalik diri sa barangay dos kag dili natabo ang insidente nga sa kahapon nga adlaw alas 2:30 ang takna sa nga kagahon gilayon ini siya ang gintiro. So amo ning sa mga bagay nga luyag man hibaloon karon ni Estupa Action na Rex nga base may posibilidad atong nagtiro sa nagligad to tinuig nga wala sa abi na igo amo man to gyapon. May posibilidad nga amo man to. Pero why to sila nagpa-record no sang nagligad? Oo, why to sila nagpa-record pamangkot kanito sila ni Estupa nga way nyo na gin-pa-record kung sino ini ako dyato yang mangin kabahin man sang ilasin nga investigasyon. Nakastiguhan pa man ini siya Action na Rex rason nga naghalin ina sa ilasin nga lugar. Ari ang pahayag ni Captain Estupa. Ballistic examination sa na-recover naton nga mga empty shell kag ang slag dito sa PNP Crime Lab. Kag so far ang aton nga investigator on case nga conduct man sa iyang investigation with regards sa pag-establish sang identity sang aton nga motorized suspects kag ang motive ni nakagtadangot naman kita sa iyan ni nga living partner with regards ni sa natabo nga shooting incident. How about sir mga suspect ano ni sila sa naka-bonnet o naka-face mask o ano? According sa ato ni sa mga initial nato na statement man sang witness na kuha sa investigator, naka-jacket ni sila kag may tabo na nila itsura. Amo pa ni nga para ma-confirm naton nagbigangot man kita sa establishment na may CCTV kag sa barangay 2 kay kahapon Dorway office. Subong ang aton investigator padayon siya nga mag-coordinate ito para makuha niya in case man niara nga CCTV na nakagip dito sa service ni isang suspects natin. To made mention, ano galit ang service getaway vehicle sa mga suspects sir? Initially, amo ni siya ang Yamaha Mio 125 color yellow na scooter motorcycle. Check natin kung may plaka or kung ano pag yung mga pictures ng siya pag yung description isang duwa ka suspects. Oo, so sa karon sir wala pa kita sa mga nakuha nga plate number for sa Mio. So far wala pa kita na nakuha pero ang aton ng video nga natutukan mo niyang sa living partner niya kay possible nga may-ari ni siya ng mga information man nga wala pa siguro natag man sa aton kapulisan kay do nga ari pa sila sa state sang nasubo nagulpihan sila guro sang natabo na gina-incident naton kag kabalo man na mag-cooperate man siya na istorya ta man siya ang iyang living part. Action Rex ang kabahin sa payag diri ni Police Captain Leo Estupa. Balita nagikan sa Bacolod City Police Office. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Alvin Graba reporting live gikan dra sa Bacolod City Police Office kay Madam Angela Liarte gayon dato. Galantaw siya from Barangay Filisa, no? Sa Bangga Tutong 1, Barangay Filisa, sining syudad sa Bacolod. Salamat kid Madam Angela. Gayon dato. Kay Lab Gayoso, may lang pag-monitor Lab. Panyaga ta, monitor lang ko sa Hong Kong. Salamat kid Lab Gayoso. Kay Noel Amar, salamat kid sir, no? Yari ng pinaka-bago kag pinaka-epektibong herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo, pabakod kag nagabalanse sang sistema sa aton siningalawas. Anong epekto sang Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Nagabulig man panubuah sa mga mataas nga blood sugar, bad cholesterol, sobrang asin, uric acid, hyperacidity, creatinine kag madamo pa, no? Makabulig sa constipation, gintingob nga puwersa sang pito para sa ikayong lawas kompleto ang benepisyo. Equality products ang Doc Hico Alternative and Health Food Center. Ang Evergreen Herbal Capsule aprobado sang Food and Drugs Administration o kon FDA. Sa dugang sining kasayuran, sarang mag-text or magtawag kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-126-4595.
Evergreen Herbal Capsule. Mabakal ninyo diri sa Eden Pharmacy sa Central Market, sa Farmasya Juarez sa Dalan Rizal, Farmasya Idcaro sa Dalan Lacson, kag GDN Pharmacy sa Barangay Bata, Bacolod City. Evergreen Herbal Capsule. Katuantang balita ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz may bust operation niho nga ginpatigayon sang kapulisan sang syudad sang Cadiz sa unang adlaw sang tuig 2021. Yari ang kaunda sa report ni Aksyon Roger Gotib, Jer. Action Rex sa unang adlaw sang 2021 kahapon nagpatigay sa bypass operation na makatapos ang kapulisan ini sa pagapamuno sang Deputy Chief of Police nga si Police Lieutenant Eugenio Rodas upod man ang Station Drug Enforcement Unit aga pa sila ka naggalumpat mismo halin sa police station. Pagkatapos ini nagpadulong man sa may sitio Suong sa Barangay Tiglawigan, medyo suok na nga lugar sa din dito ginpatigay ni bypass operation. Natigay nga madakop si Alan Condes Itighanon, 37 anyos sa edad, residente man sa mga lugar. Suro sa head sang Station Drug Enforcement Unit nga si Police Executive Master Sergeant Romar Bayuna, ini nga subject ang yara sa street level target o kon street level individual. Tigay naman nga makuha sa kapulisan ang anom ka sachet sang shabu lakip ng bypass item. Subong man ang 500 piso bill kay gigamit nga marks money sang push your buyer nga pulis. Bisan pa sa sining tion nga sa diin puwerte kakapoy sang kapulisan o galing suno sila nga kung ila pa ipaiway ini base kon makapalayo na ang amo nga suspect kay nagapahuway-huway ini sa iya sining nga puluyan dira sa may sitio Suong sa nasiling na malayo pa ini nga lugar halin sa Barangay Tiglawigan kay hindi na masulod sang salakyan kundi maglakat gidito ang mga kapulisan. So ini siya ang pag-file ng kaso sa panabuton nga Lunes. Bitinado ini karon sa bahin sang Cadiz City PNP Custodial Facility kag ang mga na-recover nga mga item ang ginpatigay na nga madala sa crime lab agod nga makuha ang resulta kag magamit nga ebidensya sa pag-file sang kaso. Report gikan sa syudad sa Cadiz una sa balita una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutib nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Roger Gotib. Balita sa syudad sang Cadiz. May lang nga pagpamati kay Parikoy Jenny Olate dara sa Dakbanwa sang Sagay. Ga-monitor si Parikoy Jenny Olate. Duty ka pa, pre? Straight mo man ba? Grabe man nga duty mo. Linsang 30, 31, 1. Ambot kung 2 din ka subunga. Sige sa Victoria, sa Villa Miranda, amuning nasapuan kay nasang agaho. Isa ka persona, si Ramel Panes, 26 anyos, single kag residente sang Barangay 1 Victoria City. Actually nakita ni siya kaina sang mga pumuluyo sa Villa Miranda Victoria City. Ini siya ang bangkay o nalumos nanuning kuan kay sige pa maning investigasyon sang Victoria City PNP angot sa sining pagkasapos sang bangkay ni Ramel Panes, no? Sige, daligid lang mga ka-aksyon, standby. Anong balik kita sa diri gidamang madugay diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't just throw. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Patayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Patayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod na mensahe Wala sang ginadang pilihan Patayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros Sanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadang piligan Padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Ikaulog na na'y Sinsan ano nga kaintangan Responsable ang pagbalita Kabayan na ipalat na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Buliki. Salamat gid mga kaaksyon, alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pangalagan. Sining ni paring Ginny Ulati off na ko subong parikoy. Nakagwa naman gid ko kaina pare. Gani. Sige lang parikoy amo gid na siya. Sugo sang public service. Rodita Trinidad Cruzet may lang pagpamati kag Madam Chris Vilma Trias dira sa din sa dampi man. May lang pagpamati kay Tatay Jerry Asiro sang Morsya, no? Trias Tesoro Tiansay Arsenio family. Ayos. Sige. Salamat gid mga kaaksyon. Kita-kits kita sa Lunes diri sa pagpangalagad sa Aksyon na BBB. Standby na sa This Is My Life. Sunod na sa dili gidamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Sa kinanda na ko ang inyo sa kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. In my heart I keep praying that someday you'll come to me. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.